Ginsabog sang pangayaw, kababayen-an kag mga migrante sa Pilipinhon nga talyambong. Ang ikaduha nga pagpasundayag sang koleksyon sang Lopez Museum and Library nagasentro sa tema sang kababayen-an kag mga migrante. Ginausisa sini ang panag-on nga ang Pilipinhon nga talyambong maathag gid nga nagpakato na pagdulong sa modernismo, nagapalayo sa impresyonismo nga una gingamit kag makit-an sa mga obra sang arkitekto kag pintor nga si Juan Arellano nga nangin kabahin sang una nga ekshibisyon. Kaupod ang mga haligi sang akademiko nga estilo sang pagpinta kag mga dumalampig man sang sadtong ginabalay palamang nga pungsod. Juan Luna, Felix Resurrección Hidalgo kag Fernando Amorsolo. Gintig-uluhan nga ang panublion sang tanan, ginpakita sang hiyadto nga ekshibisyon ang mga kadalag-an sang Pilipinhon nga talyambong halin sa ikanapulo kag siyam tubtob sa una nga bahin sang ikaduha nga kapulo nga siglo kag pad-od nga ginapamatud-an nga ang kultura kag ang banwahanon kabahin sang ginalarawan sang talyambong kag mga ginabalak-an sang artista. Ang karon nga ekshibisyon nga gintig-uluhan ginsabog sang pangayaw kababayen-an kag mga migrante sa Pilipinhon nga talyambong nagasikway sa kinaandan maragtas sang talyambong sa Pilipinas kung sa diin nagapangibabaw ang mga kalalakinhan kag nagalampas pa ang sakop sini sa mga dulunan sang pungsod agud tagaan sang igtalupangod ang mga babayi nga artista kasubong ni Anita Magsaysayho kag Nena Sagil upod ang mga migrante nga artista nga nagtrabaho sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan kasubong ni Fernando Zobel sa Espanya, Alfonso Osorio sa Estados Unidos kag Macario Vitalis kag Juvenal Sanso sa Pransya. Mga migrante man sanday Magsaysayho kag Sagil bangod naging nguyang man sila sing malawig nga tion sa Estados Unidos, Hong Kong kag Pransya. Sa ginhulam nga dinalan gikan sa binalaybay nga sa mga bulak sang Heidelberg sang pungsodnon nga baganihan nga si Jose Rizal ginapukaw sang tig-ulo sining ekshibisyon ang handom sa mga Pilipino nga ang napunon ang kalibutan sang handurawan sang ilang dutang natawhan. Ining mamingaw nga palanaw awon nga ang tanan nga katawhan nag-aambit sang isa lamang nga kalibutan naghalin sa mga dulot sang kalikasan kaangay sang mga bulak kasubong sang mga nga wala nagakilala sang mga dulunan kag nagadala palapit sang mga duog nga malayo dulot man kag dala sang mga binhi sang talyambong ang kahuyog nga mag-amuma kag magpalapnag kasubong sang ginahimo sang mga kababayenhan kag mga migrante.